Nagapati si Iloilo City Traffic and Transportation Management Office Head Mr. Oldarico Garbanzos nga amat-amat na nga matapna ang problema sa on-road parking sa syudad ng Iloilo sa pagsugod sa implementasyon sa clamping ordinance. No kay Garbanzos nga implementasyon sa nasambit nga ordinansa ang nagapakita lamang nga wala ginatolerara sa Iloilo City ang mga motorista nga wala nagasunod sa pagsulunan sa trapiko kag nagapark sa hindi insakto nga lugar. Nahibaluan nga formal na nga nagsugod ang implementasyon sa clamping ordinance kahapon nga adlaw sa diina walo ka mga motorista ang ilang nadakpan sa illegal parking kagin clampingan na. Yes, ako I do believe nga this part sang aton nga ang ining implementation part ining ginapakita naton nga kon ang isa ka motorista wala naga-follow sang aton traffic rules and regulation sa syudad amo na ang bisan din ka lang mag-park no. Part ining ginapahibalo naton nga may disiplina no, may disiplina nga matabo amo ining part sang aton clamping ordinance no. Turi ko lang nga sir pila ka bilo. Prioridad naman sa KTMO nga malibot ang mga lugar nga may pagpugok sa trapiko kung rush hour agud mapasiguro nga wala na sang obstruction sa mga dalanona. Report nagikan sa Iloilo City ini si K5 Jenny Kauyunan para sa Kampiona Balita Serbisyo Publiko kagalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.